The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Akson Marlon Hinovia, kuno man Akson artay hupon checking in diri sa aton sini nga pagpangalagad diri kita sa Miyerkules nga presentation June 29, 2022. Action Firing Line. Katapusan na kita nga Miyerkules sa ika-6 nga bulan, buwas na ang magapungko ang mga bag-ong opisyales kag ang mga incumbent magapadayon sa panibag-ong nga mandate sa ila pagpangalagad bilang mga opisyales sa national kag sa local. Firing Line. Pila na lang ka oras ang aton sini nga isipon kag lain na ang magapungko nga mga opisyales sang gobyerno, no? Pero magluwas iya sa mga incumbent nga magapadayon lamang sa ila pagserbisyo. Action Firing Line. Sa ngalan ni Akson Marlon Hinovia, Akson artay hupon checking in, autob-tob kita sa takna nga alas 9 karon nga gabi. Action Firing Line. Antes siya sitwasyon sa lakat sang panahon ang isa ka breaking news. Karon nga gabi, ari ay LTFRB gin-approve ang 2 pesos. 2 pesos nga increase sa plitian umpisa Hulyo 1 sa mga jeepney nationwide. Firing Line. Mayo ini para sa mga driver pero para sa mga sumalakay, mga trabahante nga nagasalig sang ila transportasyon sa mga jeepney panibag-o na naman nga dugang kuluoton naton sa bulsa sa may kuluoton agod iplete. Action Firing Pero Line. ibaloon tayo nagkaroon anong epekto sini anong palayag diri sa matransport sector diri sa aton sini nga pagpangalagad. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Pero antes sinaunahon tani anay ka importante ginini ari na sa aton ngilinya si Action Gun Republica to give us the update sa lakat sang panahon. Action Gun, mayong gabi, please come in. Mayong gabi, Action Art, no? Sa aton mga listeners, mayong gabi. Hari, lakat sang aton tiyempo sini nga gabi, Miyerkules kita karon Hunyo 29, tuig 2022. Ang low pressure area nagahimo ni siya sa kategorya nga tropical depression. Ginahingadlan ni siya si Kaloy. Ikatatlo, no, nga bagyo nga nagsulod sa aton PER o kon Philippine Area of Responsibility kag una-unahan sini nga bulan sang Hunyo. Nagaantad ini siya 390 kilometros ang kalayon sa nakatunggan o kon west sang iba Sambales. Ari siya sa 15.9 degrees north kag 116.4 degrees east. Ari siya sa baybayon sa West Philippine Sea. May kabaskugon ini siya nga hangin 45 km per hora kag nagamadlo ni siya masobra sa 55 km per hora. Nagagiho ini siya sa direksyon na aminhan nakatungdan northeast, no, sa Mahinay. Okay, kag idulot yan yung maulanon nga tiyempo partikular sa mga lugar sa Bataan, Sambales, Palawan, Oriental kag Occidental Mindoro subong man sa Aurora kag Quezon nga tugay ni sang monsoon trough kag ginaupdan sang southwest monsoon o kon hangin abagat. Ang Metro Manila naman niya sa iban nga bahin sang Luzon lakip kita diri sa Western Visayas, no, Negros Occidental kag syudad sang Bacolod pati man ang Zamboanga Peninsula ara ang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob injus man ini sa gihapon sang monsoon trough kag ginaupdan man sang southwest monsoon. Okay. Ang iban nga bahin sang kapungsuran medyo klarado, wala na sila sang galom. Generally fair weather sila, may pag-uum-guum lang ang kalangitan hasta nga magalumon.
ang ilang kahawan. May dala lang ni siya naligwin nga mga pagulan o kon pagpanaguob nga halin sa gihapon sa southwest monsoon. Ang coastal water condition o kon western seaboard sang northern kag western section sang Luzon ara sa kasarangan asa nga may pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin ini na bagat na nakatungdan pakadto na bagat na nasilangan southwest so southeast kag tandog na ang ilang coastal water condition no ara na sa kasarangan hasta nga mabalod ang ilang baybayon may takos na nga 1.2 hasta sa 3.4 metros ang ilang astronomical tide. Sa iban nga bahin sang aton kapungsuran diri sa aton western seaboard sang Kabisayan nagapaidalom na niya sa gihapon ari kita sa mahinay asa sa may kasarangan nga huyop sang hangin magahalin sa gihapon nga direksyon na bagat na nakatungdan pakadto na bagat na nasidlangan parehas no sa na-mentionar ko kay ina amo ni mabatyagan naton sa kabugusan sang isla sang Negros wala ya matandog ang aton nga sea surface di ang atong coastal water condition nagapabilin lang ari kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga may takos lang ni siya 0.6 hasta 2.1 metros ang aton astronomical tide. Alas Nano? Dula ang aton nga high tide, low tide, no? Adiyos. So, muna, 24 lang 24 hasta sa 30 degrees Celsius, no? Ang alas 10:25, bala sini nga gabi mo, ang taob naton 1.8. Botaas? Ang taas. Dason ang hunas daw alas 3:25. Sini nga kaagahon, mga 0.2 metro ang kanabawon. Kag alas 6:09 sini nga hapon matunod si haring adlaw magabutlak ini siya. Mga alas 5:24 bus sa aga. Okay. So 24 hasta sa 30 degrees Celsius ano. Medyo mabugnaw siya, hindi na masyado mapaang. Okay, dason ang kanlaon ta. Si kanlaon nakarehistro kita pulo kapag tayog no, pulo kapag tayog. 151 to niladas ang asopre kon flux ang sulfur dioxide nagtimbuok ini ang iyang ginbuga nga white steam leading fume no, mga 200 metros ang kataason halin sa guab bukod sa iyang mababa. Kag nagkulap ini sa direksyon na aminhan nakatungdan northwest. Ang iyang edipisyo slightly inflated Japon kag ang 4 km permanent danger zone ginaistrikto sa aton paso ang park superintendent naton sa Mount Canlao Natural Park nga hindi pa mapasudlan kay nagapabilin sa gihapon ang risgo ari kita sa alert level 1 no. So manang pabiso sa aton nga paso together with our DOST peoples no in collaboration sa aton command center sa aton general public triggers kag stakeholders. Ang earthquake information ta action art daw ay kita di may nakita nga nagtayog sa occidental kag sa oriental side no. Very good. Okay, thank you Lord for sparing us our safety in this constituents of province of Negros Occidental. Okay, te mo nay lakat sa aton monitoring alert and warning system angot sa lakat sa Jimbo kay Bulkan Kanlaon kag earthquake information. Yes, thank you again, Action Gan. Okay, welcome. Mayang gabi. Action Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division, ang PDMPD para sa pinagka-latest nga weather advisory. Action Firing Line. Pasalamat kita nga although madugwa na sa par ining si Tropical Depression Kaloy, at least wise ang recorded nga daw madamol nga ulan nga pagtupa diri sa Negros Occidental nga nagtuga sang mabahaon nga tiempo. Pero ulo aligmat kita, take note siling sang pag-asa may mga masulod pa no nga mga bagyo diri sa pungsod. Take note nga ti kalabanan niya kada tuig wala ganubo sa 20 ka mga bagyo nagasulod diri sa aton
kabay pa sini nga tuig, hindi na sila mangin mabaskog bisan magsulod pa. Kay hindi naman na mapunggan yung pagsulod sa bagyo mo. Action firing line. Pero kalabanan nga ginabantayan ta diri iya sa Negros Occidental kag Bacolod City. Amo ini ang pagsulod sa mga bagyo kapin pagid sa last quarter. No, kalabanan diri gina ang turno ta sa Negros Occidental kag Bacolod City bilog nga Region 6. Action firing line. Sa namuno ko na kaina July 1, bayara sang gin-approve na ang LTFRB nang pagtaas sa plitihan nga 2 ka pesos sa mga jeepney nationwide. Ina ang epekto o kon ina nga desisyon bangod man sa wala untat nga pagtaas sa petroleum products. Pero ipaklaro na dapat ini sa LTFRB. Man kabalo ka subong, bisan nga way pagani sa mga matrix nga nakuha ang mga driver, kung kaysa mga driver ya, ang pagsinsilyo pa panukot nila sa pasayro, depende lang sa type nila kung pila isukot nila mo. Action firing line. Kung kaysa ganito, hindi na ba sinsilyuhan ang imo sining nga kwarta kung hindi ka mag-remind sa driver? Well, okay man na siya kay siling kubulig man na sa mga drivers hindi pasay nga salakyan, pero siling kubasi amo ning halinan sang lalisay. No? Halimbawa, ang kurto subong aksonhen sa kung nagasakay ko permi jeep, di kundi na pulo ang sukot, kaya matabo sini mangin 12. O, dapat siguro may ara gid husto diring advisory nga ipagwa ang LTFRB diri sa riyon size para hindi naman magsalangisag kag mag-ilinaway ang mga pasahero kag driver comes Thursday o kon I mean Friday, no, July 1 mo ti sa Biyernes na ina ipatuman. Action firing line. Ti okay man na siya makabulig sa hanay sa mga driver, pero ang mga driver mismo apektado sini bangod kay ila mga pamilya gasakay man sa jeepney. Ti makabulig ini, pero amo na ang problema, ang imo mismo nga may mata kag miyembro sa pamilya kung magsakay man sa jeepney at ti malukdo man sang 2 ka pesos nga pagtaas sa plitihan. Action firing line. Isa pagid sa masubo-subo iyang nga balita amo ni. Kadtuan ko lang karon na mga dalagko nga balita diri sa lokal. Pero ari ay isa man karon nga balita amo ini ang may kang tanan sa pagsarurot no sang value sang peso kontra dolyar. Ang balita mga kaaksyon nga sining nga hapon sa trading no sang dollar kontra piso. Ginapalayag nga may ara sang pagnubo sang value sang piso kontra dolyar kag nagtakop no ang trading at the tune of 55.06 peso ini kontra dolyar. Action firing line. Ti ang ining record according iya sa aton Bankers Association of the Philippines, amo ini ang pinakanubo ang ngaraangkon nga value sang Philippine money kumparar sa dolyar sa sulod sang 16 anyos na ang nakaligan. Action firing line. Bago pa lang yahon nakarecord sang tuman kanubo ang value ang piso. Now, nanong implikasyon sini? Siling ko basi mampawanan ni Buwas sa udto sa pagpungko sa bagong presidente sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Kahit mag-umpisa na ang pagpangalagad Buwas Gadlaw ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga mo ning ginalauman sa tanan magadala balasang paglaom, pag-asa, kaayuhan sang pungsod Pilipinas. Action firing line. Pero tiyang epekto sinikabalo ka kunano, basta gani magnubo ang value sang piso kontra dolyar, now kung nagabakal rin mga negosyante naton sa mga raw materials dito sa gwa sa mga kapungsuran, ngati dollar ang presyo to, ang gwa sina mamahali, ang mga gina-import naton o kung ginabakal naton nga mga raw materials. Action firing In line. effect, tidako naman ini sa pangkabilugan no, nga pagmahal na naman sa ila sini nga expenses. Dugang naman no, sa mga negosyante. Pero ariyo, para at least makatag sa aton balasang ila sini nga paglantaw kag nanong ila nga
hangop no anong interpretasyon nila sini kag ti sa pagsulod buwas ni President BBM ano buayhan ini gilayon. Online sa firing line. Joining us tonight is Sir Frank Carbon sang PCCI kag sumungman Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry ang Chief Executive Officer. Sir Frank, good evening. Oo. Mayong gabi, Art. Mayong gabi, Mansimo. Yes. Yes, baw siling ko ang balita subong ho siling sang mga opisyales sa Bankers Association of the Philippines pinakanubo inigali nga value sang piso kontra dolyar sa sulod sang 16 anyos nga nakaligad subong naman nasulit sir nga to pinakanubo gid nga naglabot 55.06. Tama ka. Amo to ang daw Asian crisis nga while abot nagsalakang interest rates. Mhm. Ang peso dollar nagamuna 55. Aha. Amo daw nagsulit ka sa subong mga timpo. Yes. In effect na no ni siya ang mangin resulta niyo sir. For business community, maayo kay nagtawag kina gamitin kami sini. Isa sini ang ginastorya mo ng peso dollar, ang kuryente, ang fuel, kung anong mga epektos na. Okay. The peso dollar. This is two sides of the coins here ang dapat lang taon manaton. May positive na negative. Ang negative sini is number one big is tungod kay ang aton pagkaon, bugas, isda, iskan o tanon dagani gina-import ha? Oo. So, mahal-mahal ang aton nga pagkaon nga gina-import pa sulod Kay instead of 42 lang ka pesos, may isa ka na ka dolares na baklon to, subong 55 na. So, yun damo pangitaon mga pesos. Correct. Amo man kung may gina-manufacture ka bakal ka raw materials from outside, gamahal man ang imong nga produkto dire. Ang inog baligya o kung i-export. Amo man ang fuel ka. Sige, ang ginabayad mo, hindi man siyang baton sa pesos mo to. Dolares man ang imo'y bayad to sa imo nga fuel nga ginabakal kag crude kag coal, no? Aha. Nga ginabakal sa Indonesia. So all of that, meaning magamahal pagkaon ta, magamahal kuryente ta, magamahal ang aton nga pamasahe. Oo. Yes. But, there's another side sina nga maayo. Uh-huh. Ano ina? Pinsaron ta nga ang gadrag sang aton ekonomiya antes magsulod ang COVID, ang number one gid ang remittances sang aton nga mga nanay, tatay, parinti dito sa Gwa. That's around 30 billion US dollars sina ang ginapasulod na year. Kung magtaas ang dolares, meaning damo pagig na pisos ang i-convert siya. Diba? Okay. That's very good also to far as sa purchasing power naman din nato, no? Pag-increase. Oo. At to, kung may ginapabot ka din nga dolares. Okay. Amo man ang amat-amat ani gabay pa nga magdasig na ning aton foreign tourists. Amo man mag-attractive kita for foreign tourists kay magabarato di sila. Piso din nabayad nila mo, dala nila yung dolares. Subong Manila, isa ka dollar, 55 na. Siguro na yung magabarato sila ang pagkanto sa Pilipinas. Isama na ka-attraction ta. Okay. Kan ang BPO manaton, BPOs, another 30 billion US dollars a year man yung ginapasulod tadi. Oo. Now, ang income sa mga BPO nga ari dito nila na ginasukit sa sukot sa Australia, sa US, dollar yung nila income, pero ginabayad din nila sa aton peso. Correct. So in short, mas maluyag pag sila magkanto di sa aton. Magabarato ang ilang panwildo kag mga kurente kag rental dire. So, in short, maganda mo ang BPO, magdamo pagid ang mga remittances, 55 pesos na, kag hopefully, magdagsa na din ang foreign tourists sa aton. So may malain man siya. So Okay. gabay pa ma-offset na siya. Ang problema mo lang,
kay ato ang estimate namo ni the bottom 20% sa atong population bala, bottom 20%. Nga hindi way gaboto ga ba baton dolares. Why man sila na kuan kabataan ga obra sa BPO? Why man ang ila kabataan ga obra sa mga hotel, restaurants, no, o resorts? Kuni mga remedyo general sila ya. Mhm. No? Sa tricycle, tricycad, libod isda, di mo mga kag ato pagidang nawadan obra nga way pagkabalik subong. Daw mga 20% sila. Amo ni sila maigo sa presyo sa plating nga mataas, Aha. kag pagkaon nga mataas. Yes. So po dapat ang gobyerno amo ni tamdo nila dayon. Kung paano nga mabuligan ni anay, no? May subsidy anay sila. Okay. Kag ang DTI kag DE gapo upod sang DILG kag LGUs maidiyan na sila nga mabutangan na sang price freeze ordinance ang staple food na lang anay rice, fish kag vegetables amo lang nang ginakaon ta mo no nga mapunggan anay ning paglupok ka oo Okay. bugas nagsaka na oo for a long time mo ini siya nagiyong bugas o Okay. kahapon pinsawa ko nagsaka na ko no Ay, sus. Oo. Oo. Di ba for a long time mo ini nagkuhan ko kahapon nagsaka na. From isda utan tanan niya sige siya saka and everything. Yes. So amo nang sitwasyon ta subong. Aha. Ang pagtaas sa dolares may plus minus. Pero ato ang the bottom 20% sa atong syudad na way gabatong dolares, way obra sa BPO, way man gaobra sa mga resource nga amo ni mga sweldo na maayo kag may mga tips kada kabalo kang tips ang mga turista. Way na ganna sa pax ang kuan ng ila sweldo, tips pa lang. Di kun wala kasi kaya to kaya sa bottom 20%. Okay. Reviewin ra galibod and everything. Pagkaon masakit din. Aha. Sa pagkaon sa plate mo. Yes, sir. So, isa pagigali pa balo ko sa imo, LTFRB, gina-approve nilang nationwide nga 2 pesos increase sa plitian starting July 1? Kaya mo na ang nambal ko. Oo. Nga magamahal ang plitihan ta. Oo. Kagdugangan pag isang pagkaon. Pagamahal kay siya sang gatulod siyang pagkaon. Ang logistics mo bla, pagdala di sa urban area, sang utan mo, isda, karnelin to sa gwa, pliti, mahal mo. Yes, sir. Muna siya, kung makaluluoy ang way gabatong dolares, no? Aha. Or way gaobra sa BPO. Kung gaobra sa BPO, bata mo daw makamayo ayo, no? O kung Yes, sir. neto katungasiman. Aha. Or sa mga hotel, restaurant, resorts, yung bata mo. So, kung may foreign tourist, so step nila, dollar mo. Yes, sir. Pero ano ni siya man, basta mag-amo sini nga may increases, hindi manibot ang balon nga ma-maintain ni siya nga amo ning increase within a month. Ano ni siya sir kalawig, mga amo ning epekto niya? Siling nila gani sa amon meeting to. Kaya sila to sa Manila, may connection pag hindi sila sa outside. Siling nila, hindi ni siya kanay-kanay kung ang away sang Ruso kag Ukraine kag ang Europe kag Amerika to dugangan pag itubong ka nagagiyos-giyos man ang Amerikano kag China hindi ni siya maguntat kaya mga supply chains ning nila lang may shortages ang mga pagkaon kay nagproblema ang pag-transfer sa mga pagkaon no sa everything tisling nila this will be we will have this up to the end of the year bawsling ko hindi magunta pa kung end of the year. Aha. Basta nga hindi ma-regular ang Ukraine kagbuan ini. So, kadako yung tiktoy, no? Yes, sir. Kisa na ng tiktoy ang fuel ta mo. Aha. Oo, ang coal gani, daw wala pa nagpabatsyag. Pero masaka ginang coal ta nga ginagatong ta para sa kuryente ta. Na, tigay import man ta siya na? Import ta sa Indonesia. Na. 90% sa Indonesia na. Okay. Tiki dolares man ang baklon mo, ti magataas-taas ginisa. Yes, sir. Oo. Matiling naman na ang sineto. Pinagpasaka ang kit ko kaya ang bakal niya siyang call dito sa Indonesia. Mahal na. Mapasaka kami dutay kay isa na siya sa mga variable mo. Nga magpasaka ang sineko kung magtaka ang presyo ng coal nga ginagatong para sa mag-generate kuryente. Aha. Kagkabay patani nga pagpungkubas ni President BBM starting noon time buwas masisiling ko may mayo nga progress ini kang makapanubo sa tanan ni Blasar?
You know, amo ginyang nilantaw namon. Kay balaan mo, halin siyang Mayo nga eleksyon. Way na tado. Alas 7:22 na. Action firing line. Grabe, siling natondo ka simple lang nga balita. Ang sa may mga remittances, halimbawa may pamilya kang gina-explicar din ni Sir Frank, kung may pamilya kaya sagwa, nga ginapadala diri, at least makabuhi-buhi inis pamilya niya di, kay pagpa baylo mo sang imo dolyar, bali mahal, no? I-convert sa piso, mas madugang ang batunon sa pamilya nga padalaan mo di. Sa BPO amo man, pero kung way kay pamilya di karon kay jutay man lang sila nga porsyento ni Sir Frank, sorry ginautod ang aton linya. Oo, sige. You were saying kay na, sir? Gasling ko kaina nga daw po ilang mo sibunos namon nga mag-July na daw hunuso namon kay nga tungod kay manugbuwa na si Duterte ang mga kabinete alin pa lang sa eleksyon why na nagobra. Correct, no, correct. Lang. Pagka John why nagipagid. So gabay pa nga ang mga kabinete ni President Marcos kay daw mga gugungan hindi ni mga pagdoya, no? Si Jokno, si Medalya, si Balisakan, pagkapungko nila sa Hulyo, bira-bira na yung tudo. Hindi yang magulat sa mga man siya pagikabulan na magtuon-tuon. So in short, 3 na kabulan din nga ito nga pangabulan. Aha. Ayun nyo, kada wala gobyerno mo. Yes. Ito man, si July pagid, Agosto na tama kagiyo, ba masakit na na. Tigabay pa, nandiyan na kabiniti, binigit sa economic and financial cluster, talagan tudo-tudo, no? Yes. Ang problema naman gani kay agriculture, siya kuno. Si why siya nag-appoint sa subong. Amo man ang sa energy. Wala sa subong, why man timing sa elektrisidad ta? Why man siya nag-appoint sa subong? Ay, itling nga mo, gabay pa nga ma-appoint na niya kung isla niya na para makapungko na dahil. Agriculture po, tinudang niya ibilin pa si... Di siya kuno yung mauyat sa agriculture? Di amo ganing problema si why man siya sa agriculture meaning matuon pa siya yan. Aha. Oo. Di ka na po hindi mo na pagka tulyo uno dahil mo kumpasan basta di ka pa. It takes you 1 month to 2 months. Aha. Muna. Galing duwa man Oo. naka-factor, sir mo, kung ang mga ining mga daan naton ning mga officials dira nga ginpangbutang isubong nakaserbisyo naman na sang una natilawan ta naman na siling ko basi di same man lang gyapon ang capacity nga ma-deliver blan la. Pero ini ang sa economic ug sa financial and benjok no mga gugugan mayo ni. Ang mga mayo ni sila. Yun si Medalya sa Bangko Sentral, si Balisakan sa NEDA, mga gugugan mayong records ni. Na mga maala, mayo, pag mga honest ni, why is that one? Yes, sir. Ang pamutang yan. Oo, okay ni. Daw pareho sila nililigad ng grupo man ni Sani Dominguez. No? Sancho Wato, Sani Dominguez, ara man na si Jokno sa Central Bank. So, mayo man na grupo po. Tinigin pamutang mismo, mga mayo ni kadugungan, experiensyado. Aha. So, ang problema lang kay ang food, basic la. Oo, ang agriculture mo. Okay. Mo ng pinaka-problematic dito mong agriculture kag ang energy. Aha. Kuryente, no? Tanpat. Gas. Aha. So, istat mo, why is not a good life man guro gas minsan daw. Amuning duwa ka hot na items na departamento mo, agriculture, pagkaon, kag ang energy. Aha. Siguro hinay-hinay lang siya kay basi sumala naman sa dabla. Instead na ayaw, naglain pagiging sa laang tao. Yes, sir. Gabay pang gersihan kita nga makapili sa maayong energy secretary. Kag even sa food, makabutang sa mayo ng mga undersecretary or assistant secretary nga mabulig siya. Aha. Pag eventually, ito na over yan. Hindi na pagtungkuan kita isa katuwiga. Aha. Ako ang ginagawa nang makakita sa mayo. Ito na over din. Yes, sir. Tapos ang problema nga i-manage mo, bilog yan ng Pilipinas, hindi lang isa ka departamento. Correct. Oo. Anyway, ulaton ta ni boss, no? Kaya pamatian ta sa inaugurasyon, may mga mensahe man ng grupo yan ang aton Pangulo, luwas sa suna niya comes July. Isa na sa mga balantayan naton, Sir Frank. Salamat kisa time mo, karon nagabi, sir. So, makabantay kita sa iyang speech siya kay
panyo na idadlad na ang mga direksyon niya. Aha. Upang yun na da. Sir Frank, thank you so much for the time. Art, salamat Manila. Mayong gabi. Action firing line. Tiyan mo na, no, ang isyu sa piso versus dolyar. No, nga, karon may ara man, the lowest nga nangin value sa piso kontra dolyar, 55 pesos and 6 cents. No? Ti sa sulod sang 16 anyos, bag-o naman liwat naka-record nga tuman ganubo ang value iya sa piso kontra dolyar. Now, I don't know kung bala because ang pagsulod sa masunod nga administration buwas nga adlaw kabay pa may ara dayon sang epekto ini, no, maka-bounce back ang piso. Kabalo kitang tidamo ang nagalao mo. After sang eleksyon to way na niya kolor subong. No, dapat ang mga color coding dulaon na. Hindi na ni kay pulahan, hindi na ni kay pinklawan, hindi na ni kay iluhan o kunano pa. This is now the time for Marcos administration to prove kag i-serbisyuhan. Hindi lang kay ang mga nagboto sa iya nga mga Pinoy, kundi kabilugan nga mga Pilipinhon. Action firing So line. ang tanan subong nagahangla, ang tanan subong nagalaom. Ano bala ang mga mensahe nga pagabuyan sa Pangulo? Ang iya mga policy direction magluwas pa sa iya State of the Nation address sa maabot nga July, no? Inabalantayan pagid. Action firing line. Kay dira iya iplastan na ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang iya sining nga mga plano. Action firing line. Februaryo, plitihan na plitihan. Now, kumo nga ang hambal sang LTFRB nga ang plitihan umpisa sa palabuton nga Hulyo 1 magasaka sang 2 ka pesos. Pero kung mag-amo ni siya, janay, pilagid exactly ang mangin plitihan, ang minimum fare. Amo nang gusto ta makuha, kay kabalo ka, subong ang gidapliting inasukot sa mga driver sa Bacolod ang iban pulo na gidya ka pisos. Ang pinaka-minimum nga plitihan sa jeepney sa tutuod lang. Tiway naman gani matrix nga ginabasihan na. May mga driver nga halimbawa going Granada, going Santa Fe, sila lang ya gani mo ginaulo estimate lang niya mo ning balayran no, nya kulang na 2 pesos, kulang piso. Tikain sindi kita because of the increase bala sa petroleum products. Pero abinyo, amo ni siya galing, ang isa ka mga bagay nga dapat tagid tandaan, nga siling ko dapat ang LTFRB, tawag ibis direktor, basi magsabat pa man lang siya. Kay, ang isa ka bagay, di kay siling ko comes July, 30 na buwaso, pag-abot sa Hulyo 1, makabati ng mga driver, maggulpiada bala sinuktanay, di akaroon kung pila ipliti nila na, o isukot nila split yan, ti ko nag-charge sila subong sang napulo ka pesos, basi gulpiada lang manukot sila ya 12, o pilagi dapat ini ang isukot. Kay tiari gina-approve naman isang LTFRB and nationwide ina nga mando. Action firing line. Dapat early as now ya ang LTFRB diri sa lokal na ton sa region, dapat magpabalo no? Magatag na sang advisory, although nga dito pa lang sa Manila, ni kay breaking news ni kay nakita namon di sa DCRH sa mother station, no? Nga nagwa na ini nga daan nga advisory kay ina. Kay siling ko pangulaton nyo pa Hulyo 1, dason sa Hulyo 1, magatag sang advisory nyo, malinalisay ni mga driver kang mapasayro daw, believe you me, kay ti kung kulang man sa ihibalo, ka Zoom meeting, because of the internet world, pwede malang kamo gani ka online o virtual meeting, kundi pabalon dayon ang mga regional directors, o tapos ang regional directors, palabot tayon sa mga operators, sa mga transport organization, amo man lang nakadasig, hindi na gani it would take pila lang ka minutes kung may mga contact yung mga kamukag kung matutuod nga pag-serbisyong inyo ginahimo, di ba? Action firing line. Kung ikaw yan nagapanerbihon sa gusto sa gobyerno, mapos ba lang na mo, kay ti makontak ka malang na to, o bisan liugon mo pa ng imo sina mga assistant, tabi pang tawagin nyo, ang mga transport organization, abi i-check nyo daho,
kung sino makontak nyo. Damo ning advisory from Manila. I-inform na kadaan sila to. Good news ni para sa mga driver, pero ti kabalo ka naman, bisan pa may increase gilayon nga patuman, ay hindi ka mo magkalipat dira ha, nga bisan may increase nga patuman, initi nga kamuya, hindi ka mo mapiktuan sini, mo'y kamuya pamilya nga nagasakay sa jeepney. Action firing line. Amo nang dapat gid LTFRB Region 6, Director Richard Osminia, sir, basi may ara na siya man taga-diri man sa Negros ang mga pamilya niya, although Cebu based ni siya sa una, pero may mga tiyo di siyang ari di sa aton, mga opisyal mga ni sa gobyerno. O, ti sir, mabaluoy kapag wa nga daan sa advisory mo kay siling ko basi ini ang increase ni, although may ara na sang final decision sa LTFRB, kay nabutang to ya from 9 pesos to 11 pesos nga minimum nga plitihan. Pero kung ari sa iya sa kwan, kung diri sa aton sa Negros kay sa Bacolod, ang lain sina kung ang matabo bala pag-abot sa adlaw nga Biyernes. Pizza uno pangadahan Biyernes, Hulyo, basi bala kung ang epekto sina linalisay kag mailinaway ni mga tao sa plitihan Action firing line. Kabay pa, no buwas makingagaw gilayon pagwa sang advisory, kag kung pilagid exactly, halimbawa Bacolod City, mga POJD, basi balik lang si Sir Diego, basi ara na siya, kay parang maklaruan taniyo, kay subong ang sinuktanay tuod sa mga driver, wayaga pariho, may ara gid mga driver, pag sakay mo plang ya, pulo gid tuod ka pesos ang ginasukot mo, kay sila pulo na yung plitihan, sir, ang nubo, ang kurto, sumong pulo, bala na kung pila lang ka tikang na ang imo sakyan, pulo ginaya, no? Daw mo na bing imo nga balayran, pero kung maglapaw-lapaw ka ganida nga, magalin ka, halimbawa, dira ka lang sa Lopez East, for example, pakadto ka dito sa mga Providence, sobra pulo ka pesos splitting mo, bro. Action firing line. Ti karon ko na mo ni siya may dugang 2 ka pesos, ang pamangkot, pila ning i-charge nila, matik idugang lang sa ginasukot nila na ti galing kay by July 1, halimbawa Councilor Nindo Ramos, hindi na siya ang kuan mo magapungko bilang tagpamuno sang iya sining komitiba sa transport, no? Kay ti buwas na lang hasta ang iya sining pag serbisyo bilang konsihal sa Bacolod. Action firing line. Ti kabay pa masettle ini as early as now, siling ko nga nag-timing maniyaman, nga mo man niya nagkaranabo sumong sa sitwasyon di sa bilog nga pungsod, gin timing Manila iya nga ti bag-o pa mapungko si President, incoming President BBM by tomorrow, siling ko pagka Biyernes siya mo nila yun, okay man na siya actually no, ang increase, kay siling ko makabulig man na para iya sa mga kwan, makabulig man na para sa mga driver. Galing kay ti ang epekto sa ulihibla, na mo na nga aton ginakabalakan kung anong matabo sina. Halimbawa karon ang mga driver na kagpasayro, hindi karon mag-insindihan ay tapos ginti sinoabi ang matambag sini sa ilada. Action firing line. Sige, tilawan ta na karon kag balikan ta lang Sir Diego Malakad para at least maintindihan sa publiko na nung expect ron nila comes Friday, July 1, 2022. Action firing line. Ang lain siling ko pag-abot sang Martes, no? Kundi Hulyo 1, pag-abot sa Martes, Hulyo na siya 7, 1, 2, 3, 4, 5, na kag magtaas naman gyapon 2 pesos, ma-offset man lang gyapon ang increase sa anuman nga ipatuman ang presyo sang gatong. Ang gin-increase mo sa plitihan, dito lang gyapon makadto sa imo gatong. Action firing line. Ay no, dako nga sibuyas Mumbai, ini do hindi ta maintindihan no? Ang sitwasyon karon sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Halika na to na karon para at least mabalaan ta husto lang nga perspektibo kay ti ang LTFRB sa tutuod lang sa una. Si Director Richard Osminia sing una ni nagapa-interview pa man ni siya mo. Dasig pa man ni siya kung tawgan kasabat, kag in fact bisan sa akon ga text sa una kung may mga ara sila bla ma-advisory,
Pero sumungidok budlay kung takon si imo direktor. Action firing line. Ikaw ang kinanglanon tani di mag-clarify sini para at least kami mismo diri sa media makabulig sa inyo. Plastar kay kung ibutang mo lang i-post nyo lang ni sa inyo dira nga page sa LTFRB ting iban di niyak basa da no kay iban niya sa TikTok pa gani na wili mo kag kun ano da why man ni sila nagapang search iya sa mga official Facebook page sa mga government agencies. Action firing line. Kung hindi pa namon gani pag-share no kung kaysa hindi pa kibalong tawo, dugangan pagid sang madamo nga daan ang nagakopyaman nga nagahimo mato-mato man niya sang patalang balita kundi naglain pa. O ti kabay pa LTFRB ka monitor ka mo da pagwa na kamo abi sang gusto nga advisory di ay. Action firing line. Pero ano pagid ang mga dalag ko nga balita in a short while balikan ko lang niyang isyu sa plitihan karon dugay-dugay. Daw ano mga balita sa lokal ding aton tutukan karon nga gabi. Action firing line. Incoming City Legal Officer Attorney Ting pag-reviewon ang 33 ka mga pending cases sang LGU. Action firing line. Ombudsman ginbasurang kaso bato kay Anay Mayor Puantivilla kag tatlo ka iban paangot sa pagbakal sang 61 seater bus sa 2016. Action firing line. Kag ang update karon no? Anong latest investigation sang arson investigator kag sa Bureau of Fire Protection sa nagduntag nga sunog sa Villamonte no nanong bulig ni kapitan na to kay sila nga gina-offer yaman to merkado lada nga pwede tiniran sa mga pamilya nga nahalitan. Action firing Pinapagid line. ka mga crime stories sa mga development sa investigation sa kapulisan hibaloon taman ina dugay-dugay. Action firing line. Hindi kag iban patutukan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang balitang ito. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga maapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sang tig-ulan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Mga utan na naman iya, na? Mga utan ang aton sining mapaambit sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati. Kabalo man kita kung daw ano iya ka masustansya, na? Kung daw ano ka masustansya sa mga utan, simple nga utan, hindi ka makasiling nga, hindi ka na magkaon nga klase sang utan na kay wala ka gina sa may makuha, dira wala na pulos. Pero hindi. As long nga nagtubo na siya sa tunog saran, as long nga ginabaligya ina dira sa mga tsindahan, nga mga utanon, may sustansya gid kita nga paabuton, di ba? O, amo na pamangkot ang guro ga hambal ka lang amo na wala ka hilig yan sa utan. Mahilig ka sa utan o kung masiling ka kapoy kaon utan tawe. Te ano nahiligan kaon ka mga karne? Ano gusto mo? Karne? Kinanglan, okay man na kaon karne from time to time. Pero ang utan kinanglan, we should eat vegetables regularly. Every day, ginaya, no? Kag-abi ninyo, mga anak, madamo kita sang makuha ng mga benepisyo sa mga utan. Di ba la? Oo, hindi nilawag-lahog, masiling ibaylo ang manamit, dira nga putahi. Nga makatag, manang maka-trigger, manang atake sang akong ginabatsyag, dira, inalang ko sa laswa, bapaamo ka naman na, hindi, isa sa mga mahambal nato na tungod sa utan para makumpleto ang mga vitamins nga need or kinahanglan sa aton sinilawas, ano? Mayara pila ka mga utan, di ba? Mga utan nga masustansya, especially ang broccoli. Hindi naman na imposible ang broccoli sa aton, no? Masiling na titawi, iyan sa mga may kwarta utan nun, kamahal sinaara na nasubong sa mga merkado. Kaya nga, diri sa aton sa Negros, magluwas sa Bagyo nga nagahalin, may-ari na tadao halin sa kanlaon, di ba? Yes, may-ari kitang halin dira sa kanlaon nga broccoli, cauliflower, yes, ang pichay, ang tangkong, namit pagigis ang tangkong kung inang sa talamnan, di ba la? Amarguso, balunggay nga pinakamasustansya gid, ang spinach pa gid, o talong, okra, kag dahon sang kamuti, amugin ang pinaka mga the best na ito nga masiling manami nga mga klase sang utan, kay ina kompleto sa mga vitamins. Ano pagid pangontra sa masakit, ang mga utan, abi ninyo log-log, hindi lang pag dunutagid sa pagluto, pamo ka na. Masiling nga, kung magluto kita sang utan, magluto kita sang isda, lutuon sang maayo, pero hindi man lata. Kay kung lata na tida wala naman to sabor, kag wala ka naman sa magkuha nga sustansya, di ba? Kay nga ang gusto nga pagluto sang utan, makakuha kita sang madamo nga sustansya nga hatag sa aton proteksyon batok sa mga masakit. Kaya ang utan pangontra na mo na manami ang utan pangontra sa sakit sang heart. Kung may problema ikaw, kung may heart problem ikaw, kung mataas ang imo blood pressure, may diabetes ikaw, kag ano pagid Tita Wilma, kung may ginabatsyag ikaw nga masakit sa sulod sang imo tiyan, utan pinaka. Kag kung palakaon ka man utan, makalikaw ka man sa balatian nga cancer, di ba? Kay suno man sa pagtuon nga nabasahin nato ng pagkaon sang nagakaigo nga utanon kag prutas adlaw-adlaw, makapahagan-hagan or makabuhin man sa pag-angkon sang cancer sang 3 to 10%. At least bisan paano bala may ara kita ginahatag sa aton lawas nga proteksyon batok sa kung ano nga balatian nga posible mag-aatake sa imo o kung balatian
nga nagahalit na sa imo lawas. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton mga ka-action, happy Monday! Yes, happy Monday! So sa aton nga balita, special action boy, are pag-istoryahan to bala. Mga parehos bala nga mga tinaga bala action boy sa hiligay nun nga nagadepende ang tono kon akig o kon hindi. Parehos na sila ya pero depende ni ang ang tono ya kung akig ka or hindi. Tuod yung magali, by the way, action doors, tuod yung magali, hindi man tuod. Kasi nga, tsakto ginahambal sa ako ni Mayor Mark Slen bala. Nga. Nya, lingkong Don Salvador bala, Mayor, daw kung saan nakakabig na namon nga daw Action Radio Country mo. Tama kami listeners da. Nya, huy, ako gani kadagar, da ko dayon, tiyan nag-text sa haran sa grupo. Ay, good morning. Nanda kay Mayor Mark Slin dala Mark Slen. Gali, Mark Slin. Len. Mark Slen. Kasab. Balo ka Marx Len. ang Marx na alin sa kay Karl Marx. Ah. Ang kay Lenin na siya mo no, sa Marx Len. March Land. Sige man. Sa nga DSP. Yes, Okay? good morning. Good morning. Sige sa aton balita, special Okay. action boy. Ari action boy, ang first example is ang arab lang salamat gid ha. Ano nga rin lahat mga tinaga sa Mga tinaga Ilonggo? sila ganun nga parehos nga tinaga bala pero nagalain ang meaning kung depende sa tono. Sa tono. oo. Okay. So, an action boy, ang salamat gid ha. Ang positive way, salamat gid ha. Do ka thankful Positive. kagid. Do ka very positive. Gid sa imo, do ka appreciative. Gid ba sa imo katama, black action boy. Nga do ka, kagid nagapasalamat. Kagid sa the Totoo, highest gid, level. from the heart. From the heart. May harap salamat nga from the stomach, aw. Oo, alam mo from bullying. Lain na iya, utot na na. Ano na yung pasalamat? So, man action boy, do ka salamat gid ha. Mana. Pero kung negative naman, wow ha, salamat gid ha. Do ka mo. Do ka mo na salamat Dalain gid na ha. iya. Tigalain na iya ang meaning. Oo, di ba? Do ka sarcastic na, wow ha, salamat gid ha. Ba't sila nga hindi among ginimo mo? Salamat gid ha, di ba? Ang kakabatian mo gid. Salamat kita kay gamit mo ang kuan ko pag uli mo, daw hindi na mo. Gani. Oo, hindi salamat. Ikaw pa na pasalamat. Ang gamit mong heels ko, natako ng isa pagbalik mo. Yung nakita ko na action boy. Ginagamit mong heels ko pag abot niya daw nang nubo ako ya. Ay, gala. Wala. Ika-heels ka, pero nagdubo ka. Tiki na natakon. So, next action boy, arang nanamian. Nanamian. Wow ha, nami no. Appreciative na. Wow ha, nami no. Positive way na. Ang isa yan. Negative. Wow ha, nami ino. Nakarablang hulamon ko niya. Tapos hindi kayo paula mo ha. Hindi ko yan nami ino. Namisuba. Nakama na bala. Negative siya. Namisibo yan no. Nakama mo na. Pindi lang sa tono mo. Pindi to sa tono. So, next action boy, arang i-compare sa amay or iloy. Kung may nahimo nga daw ka mayo ang bata, ay parehos sigid sa amay mo. Parehos sigid sa iloy mo. Pero kung negative, parehos kagid sa amay mo. Wala ikaw mo Kasi nang kinalis. kagid sa amay mo. Nagkakilabta ng amay, aw. Isa lang isang bata, nga sang amay ginilabta na, aw. Nga daw si amay, ang amay mo gid ko. Ikaw gid mo, parehos sa amay mo, parehos kumubunggo. Ang amay to yan, wala man to wala sang labot. Ang bata yan, naghimo sang hindi amo. Ang amay daw nang itudlo, anong labot sang amay man. Usually, ang amay na bla. Amay. Kaya ka Wala magsambal. ikaw kinalis. Mag-amay Kaya ka ka nang mo. iloy ka na magambal sa bata. Ang amay magambal sa bata daw si nanay mo gid ka. Kaya mapatian sa nanay, balda ka gid. Balda ka. Pero kung amay, okay lang. Ang amay kung sa maldus Kadlaw lang na yan. si tatay mo gid ka. Kalot-kalot na na yung amay ga kalot-kalot na sa mulo. Ano naman yung nahimo ko yung nadalahig pa kuya. Dalahigon mo pa yan nga. Ay ka, next action boy, arab lang daw ka, ang word nga, daw buang ka. Pero, hindi buang ka, daw ka muna. Pero kung positive way, Ano malala ka nga, Dors, kagwapan mo si hindi hindi dubuang ka. buang ka. Nag-itik ka na. Nakawara bala. Ang na saan nga ganambal, sa daw mga ginaitik bla. Ang ginaitik mo dyan. Hindi mo ginaitik. Kaya mo sa ginaitik mo. Hindi lang man ang ginaitik. Ano Alay mo gani nang na? ginaitik. Alay mo nang Alay mo nang ginaitik. ginaitik. Alay mo nang ginaitik. Kakalam na. Yan mo. Kung daw naitik kaya daw ka... Doon na kilig. Daw nakilig ka. Oo.
So, uy, di do buang ka. Pero kung negatibo, ati do buang ka. Di ba? Naka-same sila. Pero sa tono, ginaya. Okay? So, next action boy is ang daw sa into ka. Yan. Uy, sa into ka. Wow na. Doon sa kando sa 3,000 ni dugang-dugang doon sino ko doon nakapitik doon sa into. No, parang talaga nito. Doon sa 3,000 di ba ay kando okay naka-kwanto kayo na naka-transaction ko to gamay ay mo man ng 3,000 doon sa into. Wow ka na no? Hindi na Rico. Yes. So, ang negative naman niya, tiyan mo na do akiging, do sinto ka, do sinto ka, ginawa mo na. Kung may transaction siya, tapos hindi siya mga tag. Oo, uy, gaya, hindi ko yung gamay lang. Do sinto ka, do dalok simo. So, kung tagaan ka? Basta, sinto. Correct! Dala din sinto. Good example, man. Good example. Ano na sa mga gamiton, yung mga action, para umayo ang birada. Para ako kung may mga nakaka-transaction ko kag masling boy kay man tada biho. Tada share tada kung tagaan ka nang bago. Sinto. Salamat. Hindi ka malahugan. Ganit, hindi malahugan. So kung hindi ka mangatag. Sinto ka dalok. Imo na ay kalay. Isang paksa magamo. Oo, dalok simo. Nan, correct? Correct. Diba? Dua ka meaning niya. Kagang last naman yung action boy, ti ano gidhaw. Nan. Kung ba si Teo naman niya, dunuyo ako, ti ano gidhaw, okay lang na iyan. Nan. Amo na ka first time pa, tido ka, nahuya ka pa. Ano gidhaw, hindi mo Oo, wala kaso. Pero kung negatibo naman niya, ti ano gidhaw, nalabot mo, baka na, di ba? Ang labot ko mo mamutos, kuya. Kala. Di ba? Nalabot mo, hindi ko pakatag budget nyo. Halis sa kandidato. Kung nakita ka ba mutos ka ba sa parte? Sa party naman na yan. Ruya man na mutos ka da. Kano gidaw, nalabot mo? Oo. Pero kung namutos, akan suguon na kan mamutos, kag hindi ka, mas lina sa simo, ti ano gidaw, muya ka da yaman. Hindi mauya. Wag ni muya si. Ay, kalahin. Oo, nauya ako mamutos. Nauya ako mamutos. Di mauya, ano gidaw. Kita lang gidi. Kita mo lang na di. Isa pa nakita ko man kinab, may plastic ka nga dala. May plastic ka nga dala. Mauya ka pa. Ay, sana mo, yung danay mamutos, dahil kita mo pabisita. Tay, ano, parinte? Kung man na ano gidaw, parinte. Amo na niya. Kabalo na sila yung pagkakuan niya, tapos ukaon, mamutos ko na. Kamo na, correct. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID. Malaman kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line! Pabalik na diri sa inyo para tuntunan aksyon na Firing Line, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Alas 7:58 na. May gabigid dira kay Alia Deles, Veronica Santillan Manukan, si Bon Nita, Irene Liena, kag Rolando Despi. Salamat gida sa pag-monitor karon nga gabi. Kag amuman kay Jerome Alilain Lourdes Catalan, kag Alfredo Tupas. Aksyon Firing Line! Mga mensahe nyo padala diri dugay-dugay lang ho nga i-kwanta giniting o antagin nga mabasahan mga ka-aksyon. Online sa Firing Line! Pero ari sa aton nga linya, Sir Diego Malacad sa United Negros Drivers Operator Center. I-check ta lang sa iya kay mayo ni siya nga balita, pero siling ko ba siya amo ni blang tunaan sang linalisay sa pasayro kag mga driver sa palabuton nga Biyernes kung hindi maplastan ni sang LTFRB Region 6 kay daw ay man lang sila iyas bungog nila. May advisory ito sa nasyonal, dapat ang diri sa region sila ni dapat niya maplastar dayon para may baluan ka mga driver. Sir Diego, may gabi. May gabi, Sirat. May gabi sa aton mga driver na kung mga pinalangga nga pasero. Siling ko good news ding sa nasyonal gin papanaong nga desisyon sang LTFRB, pero siling ko ba si lalisay ang tugahon sini pag-abot sa Biyernes, sir? Well, isa na sa sanggin discuss namon kagina mga alauna no kinagpatawag kita sang emergency meeting bangod sang development dito sa Manila nga nag-advise nga may ama. So isa man lang ang aton nga basiya no. Actually, wala tagid man na gina-welcome, gid-actionad kay ang perwisyo wala nga tugahon sina sa aton mga pinalangga nga pasayro. But in subong bias kay kumagambal no nga tikinahan sa aton mga driver nga mabuhi man at least sa nabili nila nga mga inadlaw while nga gina-atake kita sa mga lay kag pulisya, at least malibantar gamay lang kita, malibantar gamay ang ila kabuhi actionad. So, anong matabo sini? Kay subong may mga driver nga ila pagpanukot 10 pesos. No, halimbawa, amo na ang sa ila sini nga minimum fare. So kung may amo ni nga 2 pesos idugang, pilagid sir exactly nang sinuktaray starting Friday? Well, klaro hunta nga ang first 4 kilometers nga gindeklarar sang national is 12 pesos. So, botilingon, every first 4 lang taon nyo lang nadaya nga kay ang usual aksyon natin aton nga mga taripa diri by kuano nang kada kalye bala sa ng mga dagko nga mga daw pamilyar nga mga tao like Bangga Kamital, mga amo na mga isa da ka mall sa Kapitolyo amo na balang plitian iniya first 4 kilometers automatically 12 pesos na sa mga succeeding kilometers naton dapat may ara na siya nga additional no ang sa nagligad ng pandemic 60 centavos na so ginkuha naton ginhimutan na lang 50 centavos para hindi na bala magtinagamo but silingon from 12 piso first 4 may succeeding kita nga 50 centavos sa Actionart. So subong pagsakay mo pa lang bisan kurto ang imo nga panaugan, dapat ang pliti mo umpisa sa Biyernes 12 gid. Yes, yes. Amo na Actionart ang aton nga basihan para wala na sang kinagamo no. Pero ma-comply man kami sang national nga taripa nga ipagwa sang LTFRB Central Office kay nunid na kita subong magkanto sa mga regional offices labi na gid nga may mga transition and diri sa Bacolod wala naman ta gina-recognize ang Region 6 nga LTFRB nga kabahin sang Western Visayas even ang mga media kag ginanawag sa iya di wala man sa kasabat amo na lang nanay officially diri sa imo station ginadeklara naton nga ang first 4 kilometers 12 piso. Okay. So ang succeeding sina sa lapi lang kay kagina daw hindi pa magpasugot ng mga operator nga i-implement agad-agad kasi niya kaluluoy na subject sa aton nga mga pasahero galing kun hindi naman ta magsunod ara pa grounded pa tangadaan subong base madugangan ang aton nga mga penalty kay ang solusyon amon Actionart kagina kasubo no kanang amon tani mabutang na lang bala na temporaryo nga box sa likod sang driver daw donation box daw kun abuloy box nga while nga may sulusubra kamo amo na lang natani implement naton para hindi matamaan ang mga wala na gid balay og hatag yang pangdugang sa Pliti Actionart kaling kay sila isang ibang tong operator basi ma-misinterpret pa na sang iban that's why
i-implement agad ang kung anong gusto to sa Central Office Action Act. Yes, kag dapat guro di kay kabalo ka ang nandan bisang tao siling nga tiway pa man matrix nga manukot nakamo mo na siling ko dapat kay guro nga ang LTFRB ramihon man lani nga ipaybalo ang public information nga pag-release bala ina mabalaan dayon sang tao sir. Well, isang pandemic, bangod sa reklamo sa mga regional offices, why na sila naghatag ni taripa, no? Ang taripa nga ginhatag, nationwide na to nga sa mga modern jeep, 13 pesos, and sa mga traditional nga mga jeepney, ara na kita sa 950 in round up nila 10 pesos. Why na tagani magagi sa region? Kaya ang matapos in Action Act, kung mag-file ka dito sa region sang imong taripa, pangayuan ka pa nila 580 per inang ginasirox bala na nga taripa. So imbis nga buligan mong driver kay piot na siya, inang kuan pa bala nimong operator 580. So ang pag-insindi namon subong ang central office na ya through outgoing chairman Martin Delgran nagpagawa na sa statement nga nationwide na, automatically nationwide na ang 12 peso and ang succeeding kilometers. Yes, very good. Nung kayo tising una gawlat pa ta, LTFRB, amo na siling kublada, so nung kumakuha ka to sa Matrix, may balayran ka pa, kundi nagdugang, nagidi ang libog ka driver? Ang makaluloy sini Action Act, kagina ditong operator sa taxi, kay kung taxi ka ba Action Act, hindi na siya instant, may kuha niya, kaya ikaw ba halimbawa, nagsakay ka mangayo ka resibo. So kung hindi to recalibrate ang iyang inanggatag bala presyo, mabudlayan ang aton taxi driver. That's why masubmit gid sila kuano sang position paper. Dason ang LTO na iya makalibrate sang ilang inang kuan bala gatag ang automatic per collection system. Kamo na budlay naluuyan kami sa mga taxi kagina, pero sa mga jeep naton rest assured wala sang may maabuso, no, gapanawagan ko through sa sininga program nga hindi lang ta mag-abusar, no. Kung nara sila nabilong sa first 4 kilometers, respetuhon taman as law abiding citizens nga ginarespeto man sa aton lang ang pasero, i-observe tala ang proper gidayahan, hindi lang ta mag-abuso anay bisan pa nga ginadawdaog kita. Okay. Pero ano sa matabo sini? Jeepney gid lang. Why pa ang tricycle? Kasi ko ba sing tricycle bla magbugaman kag abi nila dala sila de? Wala. Ang tricycle, klaro, unta nga, under na sa Republic Act 7160, wala sa nabilong sa Republic Act 4136, local government unit. So, amo itong ginaginistoryahan man natin, kaginistoryahan man natin ang posible incoming committee chairman. Tibuligan niya lang, no, kay siya na iya ma-regulate ng plitihan sa tricycle. Si hoping nga siya gid ang mapungko, no, by July 6, kay amo nang ginapangamuyo sa transport industry nga maka-communicate kita kag makalabi kag may mga assurance kita nga pangayoon sa local government unit through committee chairmanship. Sino sir ang target nila nga ginalauman yung makapungko aw? Gali kay hindi ba sa kagina gusto nga kuano bayin na siya laki. Kilala nyo na bilong man na sa nagligad nga konsyal ka grupo man sang outgoing ng committee chairman. Pero kuan na siya bayi laki kung laki na siya babae nga konsyal. Laki. Laki. Sige na lang. Hindi lang ko mamilit, pero kabay pa magtupa siya nang gina-expect nyo. So, at least, 2 ka pesos is 2 ka pesos. Baka bulig-bulig na eh. Galing kasi ko pag-abot sa Martes, kung may increase ka ni 2 ka pesos, ma-offset mo lang na dito na maggantos gasolina ay. 350, aksarat siguro. Ang Martes naton is 350 ang gasolina. Ang crudo daw ara sa 3 pesos pero hulaton ta pa Japon ang tutuod gid kay isa ang balon kanila to pulo gali kay 13 man ang masaka. So hulaton ta na but ninti adlaw-adlaw ga inform kita sa aton mga pumuluyo sa mga operator subong nga naghiliusa gid kanami, no, pati ang mga dlagko nga mga operator kagina nagupod sa aton meeting alauna kay gina sa internal namon gina-welcome gid man namon kay gapaningwa gid man ta nga madugang-dugangan ang driver pero na luoy kita sa pasahero Action Act nga nako nagadulog siya kada adlaw nagapliti sabi ka-4 ka bisis. So, 4 ginaya bala ka 2 ka pisos ang madula yan, no? So, isindiyon nyo lang kami, anay, ang ginahatag na nga kuan sa nasyonal, bulig man na ninyo sa amon nga magapabilin kami nga magaserbisyo sa inyo, samtang nagaulat kita sa transition period sa sining nasyonal kag mga lokal nga mga bagong opisyalis. Nagingagaw pa si Delgrano nga pagwa sining nga mando, siling ko, basi galaom man itong pobritong katani siya mapabilin upod sila ni Secretary Tugadi, pero at least doon nakakasla.
Ang pag-insindi namon ti familiar na sa eroplano si Jaime Bautista, and ang pag-insindi namon ang music niya daw wala to nagpustro no si Chavez, and kaya ang amon nga mga report action art sa national man na namon ginakuha no sa mga federation dito nga ginalabi bala sang incoming president. So may mga gina-recommend na may isa pa to gani ka senador kung tani nga willing man magpungko, but dinti amo na ang resulta. Tanahon tabwas alas 12 sang udto kani mabalanda na kung kanday sino sa positioning gid kag kun sino ang ibutang nga taga Negros nga lapit-lapit sa DOTR makapungko. Bawo kabay patani ang ibutang dira sa DOTR ina makahangop kag makabulig gid sa inyo sektor. Yes, thank you Ginsunat, namiyan man kami na. Amo na gawlat kita no sa sining administration in hoping matalupangdan nilang transport industry kay for how many decades na ang industriya namon daw ginlamutak na bala ka imo na lang alkansiya nga kung kinahanglan nilang kwarta diri sila na makabuilo. Hindi kun magalibantar naman amo na daw joker kami di sa dalanon, but din ti amo ng realidad mga nubo kami iniskwelahan, but din nakakontribute kami sa commerce and industry kung paano man naguloswag ang iban nga sosyedad nga ti subong nakita naton kung wala sang transport wala ni sakyan ang aton mga estudyante, basic sector, kababayenhan, mga mamumugon aksyonan. Siling mayari nga ni ka-suggest sila nga ba si mga transport organization ma-suggest la sa mga gapungko bilang nga committee chairman sa diri sa Bacolod sa local sa transport ngayon mga serbi komisyonista bla na man barker da sila ba si makakas na kay kisamo man ang kuan mo iban sa income ka driver. Dugay na namo na propose action art galing kun kaysa ang imo balang safety kung wala man na visibility nga dapat kada bangga nga may dispatcher dapat may police visibility kay kung wala na sila pila na bala naton ka driver ang ginhalitan, ginakuritan, may ginbuno na gani na sa dito sa may Mangga Patio, dito sa may home site, may ato pa na sa northbound. So hindi man kita nga marisgo ang aton nga mga driver bisan sakit man akong isa maghatag ka kaya ang imo 5 ka piso supto niya na kagibakal man lang to droga, hindi man na paghatag sa pamilya niya. Inabalang kalain man natani batyagon galing kay ang aton nga safety na Alas 8:10 Action Radio Philippine Standard Time. Action Firing Line. Ti umpisaya sa Biyernes, prepara na kamo nga daan dira 12 pesos. Kon medyo layo-layo inyo katuan, may mga increases pa na, no? Kabay pamplastar lang kag hindi lang inang husto nga pagsukot, no? Sa Diego Surigin auto ng linya mo, you were saying kina? Action art, wala kita assurance, no? Ilabi na nga ti ang kalatabo subong sa Bacolod bisan may armas ka pa gani bisan main in uniform ka pa personality may bodyguard kung gusto ka patyon kagid nila no and alarming na kang katabo sa Bacolod. That's why kami kapangayo mga tani police assistance na kung pwede balay na may mga visibility man da sa crowded naging kayo nga daw damo na dispatcher nga gabit-bit na kung kisa lapad gabit-bit na kung kisa apoyo bulig-buligin nyo man kami, kami, kabulig kami sa industriya, kabulig kami sa syudad, tagayin nyo man kami protection, bisan gamay lang. Gani man, kabay patani nga masulod nga mapungko, dira nga committee chair sa transport, maaktuhan yan niya. Well, kabay pa, kag isa siya dapat ka-organic nga nakaagigid bala at least nakabiyahi, may ginapanagian ng mga jeepney, kag nakaagi pamigado action at para mabatsyagan niya ang ginabatsyag sa mga driver suwong. Aha. So anyway, anong expectation nyo? Mag-umpisa na boss, bago nga pang gobyerno, alin sa national hasta sa lokal, anong kapalaran sa modernization nyo, sir? Well, kabay pa nga sa pagpadalaman to namon sa amon representante sa Negros Buas nga makalabi man dito sa mga kalyado naton ng mga congressman kag senador, kabay nga matagaan anay importansya ang transport industry. In idulaon anay i-disregard sa anay ang programa ni Tugadi kay programa man na hindi man na House Bill, hindi man na akta, hindi man na lay, hindi man na polisiya. So program is program only. So gusto naton mangin transparent ang ining administration ining coming kagabay nga matutukan niya no ang pinaka-basic nga problema naton ang ginaayo nga isundon anay ang natabo sa United States nga ang iyang kapariyo kun sa Pilipinas pag differ anay sang implementation sang excise tax sa Amerika kung mahimo na at least makamubon kita na tanan in kabay ang mga local government unit hindi lang bala mangin
hero sa ila kada community dapat makigbahin sila nationwide para mapabatsyag man sa ilang mga constituent nga ginbuto naton sila para sa Pumuloyo Action Act. Yes, sir. By the way, gali areo sa additional bala kundi ang first 4 kilometers 12. No, ang additional sina sir kada kilometro pila ganing indugang? 50 centavos kay 60 na mo ang nabutang, so ang aton di gina-observe kay highly urbanized 50 centavos lang. Okay. So, pareho rin sa amon, kung masakay ka downtown, going ka dito sa Providence or Crossing Bagol, mga pila ng pliti na guaya? For ang kwantada ang aton nga 4 kilometers Silvistia, so madaga na siya guro mga 15 na action art. 15? Ang Bagol, 15 na. Makinsi piso. So, sa kayo 3 subong. Okay. Ate kabay pa. No, ang ato ni tinguan tani nga buwas madayday ta parang at least pagka Biyernes way nalilalisay bla mo malang nang ato na. Sige, thank you kinaksyonan sa information dissemination mang ginatag mo nga makapabalo kita sa Pumuluyo. And kabay nga mga tao naton, hindi lang mag-react dayon kung may mga problema kamo, may mga numero kami ni Ma'am Beth, ni to Albert. Tawag lang kamo kay basi, pwede ta man na may diyan, hindi lang ta maginamo. Kung wala gid, inang istoryahan nyo lang mga driver, kaya mo tugin meeting namon kay gina sa mga operator nga kung alang-alang ginang kwarta, istoryahan ta lang nga hindi kita magkinagamo sa dalan ang problema. Correct. Sa balay na lang kag hindi ta na pagdalon sa dalan ng naksyonan. Correct. No, ang 2 ka pesos na ano mo lang nakaro magtapungulay ka mo daman? That's why. Kasubo man action natin nga matabo. Parehas kita sang natabo sa Manila nga wala na nagarespeto sa mga men in uniform. Pati MMDA dito na bakuna na kasi gusto naman ng driver kung kaisa. So kung kuan pakitluoy lang kay ang driver nato mapakitluoy man na sa inyo kung may mga 5 kamo da kag 10 25 kung isa wala naman na ginausar. Ibutang nyo lang sa may lata dabla sa kilid ng driver nga ipamutang namon. Kaya ko pa nangabulig sa nat. Yes, sige. Sir Diego, salamat kid. Thank you, Kinaksinat. May gabi Bacolod, may gabi Negros. Action Firing Line. Grabe, ini. So, inaiya sa palabuton nga Lunes, ti kay galing, basi hindi naman na magsabat si si Director Richard Osminia, wag kitakbalos ang kapalaran niya man, basi islan mo na di siya sa Regional Office 6 mo. Action Firing Line. Pero dapat siguro maplastan ni Gilayon, no, kung ako ti galing mapili, pa galio, ang committee chairmanship diri sa first session pa mabalaan naton sang mga opisyales diri sa sangguniang panlunsod. I-check ta lang na karon ha. Kaya sundel kung saan o gini ang ilang nga meeting, ang sesyon kay dira man sa sesyon nila prior sina may mga caucus naman nga mapili na sila kung sinong committee chairmanship nga magauyat mo. Action Firing Line. Ay kay sa Biyernes niho prepara na kamo nga daan ang first 4 kilometer ang inyo balayran bali 12 na gidya no 12 so magluwas sa 12 kung medyo malayo-layo beyond 4 kilometers kamo may dugang every kilometer sang salapi kisa sa salapi pag inidugang pag ini nga bukol imo kung medyo layo katuan mo. Action Firing Line. Sa mga driver kung mag-ayo sa inyo o mga pasahero basing iban way pa man ma-inform way pa kahibalo payuan nyo lang anay akong iban hindi man nagilayon kay balo nga may amo na nagali mo. Action Firing Line. Siling pa diri sa nag-text sa ako niya dispatcher income is more than what minimum wages employees are earning. Gusto na. May mga dispatcher ganin niya sa 5 pesos pag abot sang gabi tagininto sobra pa ng ila income. Action Firing Line. Iban libuhon lang, tikapin pa medyo mo maisog-isog dara nga klase dispatcher, mga nagapasaka, mga barker da, gareklamo pag ano yung gina-demand pa sa driver niya dugangi, kay kadamo sa pasero sakay si mo, pero actually masakay mo lang niya bisan way dispatcher mo. Action Firing Line. Hindi ba ganing iban nga dispatcher, kabalo magbulig sa mga pasero, may mga karga, na tuon na, damo ko yung nasaksiyan, mayo lang yung magsukot sa driver, pero ang pagsakay sa pasahero, hindi ka kabalo magbitbit, magbulig sa nagabalakintol na dalang pasahero kung man upod, tulukon niya lang na kay dito yung kantoon, unahon niya itong driver niya, ang akong da, perting abilidad, no? Action Firing Line. Dapat guro ma-regulate ini sila, kag dapat siguro may ara asang nagkakaigo ni nga pag-akto sa problema kay tituon man ang income sa driver kisa sa ila pa damo pa sila income pagkagabi o gani damo kuno income sing una ay tuod ka
Ti magkantos la si mo guro da mo guro bakal na. Action firing line. Perti atuod mo, iban gani ka inom-inom biya pagkatapos nila dispatcher, pagtapos nila sang trabaho bilang barker. Ang iban di pa redors piya pagkagabi mo. Action firing Why line. pa siya ginabahulay sa init sa pagmaniho sa salakyan, dako pang income yes driver. Action firing line. May kapitira kay Ninoy Roger Montalvo, no? Maigid nga pag-monitor araman si Jonalyn Dinial de Cripito. Naga-monitor subong gabi si Sylvester or Silvestri, ano ni siya, Silvestri ni o basi kuan lang no, nagsala lang, typo error. Lagad de Kilia, Edgar Sipeda, kag Kit Macariula. Sige, utod galing. May kapitira kay Ado Kuanoa, Christopher Lisay, may kapidra, may lang ang pag-monitor. Action firing line. Okay lang siya, daddy basta kami upod, okay lang na. Ga Korean sign siya ko. I love you sila nga. Tapos ka na mapupuli mo karon. May ginipreparahan na to sa imo kuno mga kilawin to daw. Ti preparahan mo gid magkaon ka to mag-abot karon. Tawagan ta nabing di arari mo kay may importante kuno silang announcement to. Samantha Jean Espiha, Allen Yo kag Alia Deles, Veronica Santillan Manukan, ara man naga-monitor si Alfredo Tupas, Roseni Saison kag Emilia Lasafin, at Susan Talahuron, salamat gidra sa inyo Si Connie Sudoy Servinto, siling niya panawagan sa nako kung sino man nakapulot sa envelope may laman mga ID kag vaccine, birth certificate, nahulog kuno sa airport silay. Oy, importante ni siya ho, pa-action gid siya. Pwede ka mo ka-contact sa iya sa 0912-549-2590. No, kay nabilin ni Gliho, may envelope, may mga unod di ID, vaccination card siguro ni, birth certificate, may birth certificate pa, no, palihog lang, kay importanteng dokumento ni, kuan magamo, tawgin niyo siya palihog ay, basi kung kamo nakapulot. Action firing line. Araban si Marisa Galo Latseca, Go Juna, Meds Canlas, Dennis Richard Tiburuma El Presidente. Araman si Rinaldo Pirasol. Gamonitor halin ko nung kay Aksyon Fred sa Agasta Magabibaw. Makoy. Try lang siya liwata kay may importante sila kunong announcement basi sa cellphone siya makontak. Marilo Baron, tamiyo lang ko da kay June Adon, always gid ka pamati, diri sa Binalbagan. Josephine Lacson, Magdalena Joaquin, kag Briones Dagandan Melbert. Thank you for listening. Action firing line. Daw ginaunos lang tiyempo. Takay may ara to siya kay ina na nawag siya galing ga wakal ko, ayo ang di ara na mo sa Bacolod, may importante sila kunong announcement sa publiko. Basi ka monitor dira si Ma'am Yunes. Ma'am Yunes, katawag kami si Imoda kay namigig kung kamo maka-announce, no? Kay do may mga bago sila nga linya, bala aksonan nga amo na pwede makontak in case of emergency. Subong, no? I don't know kung nga may mga kuan kuno sila may mga ginahimo dira subong nga mga inventory. Bangod sang red flag guro to bala nagluwa nga pating di ara mo to na gina-question ang mga project dira nga pilak bilyon tong total, no? Sa diyan ng red flag niyo. Di naambot anong botang malusang red flag nga na kay ipa-explicar lang ni guro sa mga accountant nga amo may ideya kung anong botang malon isang red flag ni botang malon bala may anomaliya kung magambal ka red flag amo na. I-check karon ta na. Tibuas naman ang pag-take over. Pagpungko na sa bagong administration, ulaton tan lang na. Action firing line. Sige, why siya? Red Horse, man. Anya fundador gid galing ginabakal sa una ho. Purti fundador ang ginabakal sa mga barker sa una. Hindi lang yung Red Horse. Bingin kami lamayo Action firing line. Alas 8:22 na. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Sample Plus Gold. Si Eunice, may ara ko. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod.
Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Mga utan na naman iya, na? Mga utan ang aton sining mapaambit sa aton man mga palangga nga mga tagpalamatiti kabayluman kita kun daw ano iya ka masustansya, na? Kung daw ano ka masustansya sa mga utan, simple nga utan, hindi ka makasiling hindi ka na magkaon nga klase sang utan na kay wala ka gina sa may makuha, dira wala na pulso. Pero hindi. As long as nagtubo na siya sa tunog saran, as long as ginabaligya ina dira sa mga tsindahan, nga mga utanon, may sustansya gid kita nga paabuton, di ba? O, amo na pamangkot ang guro hambal ka lang, amo na wala ka hilig yan sa utan, mahilig ka sa utan, o kung masiling ka, kapoy kaon utan tawe. Te ano nahiligan kaon ka mga karne? Ano gusto mo? Karne? Kinanglan, okay man na kaon karne from time to time. Pero ang utan kinanglan, we should eat vegetables regularly. Every day, ginaya, no? Kag-abi ninyo mga anak, madamo kita sang makuha ng mga benepisyo sa mga utan. Di ba la? Oo, hindi nilawag-lahog, masiling ibaylo ang manamit, dira nga putahi. Nga makatag, manang maka-trigger, manang atake sang akong ginabatsyag, diray, nalang ko sa laswa, bapaamo ka naman na, hindi
isa sa mga mahambal nato na tungod sa utan para makumpleto ang mga vitamins nga need or kinahanglan sa aton sinilawas. Ano? Mayara pila ka mga utan, di ba? Mga utan nga masustansya, especially ang broccoli. Hindi naman na imposible ang broccoli sa aton. No? Masilin na titawi. Iyan sa mga may kwarta o tanon, kamahal sinaara na nasubong sa mga merkado. Kaya nga, diri sa aton sa Negros, magluwas sa Bagyo nga nagahalin. May-ari na tadao, halin sa kanlaon, di ba? Yes, may-ari kitang halin dira sa kanlaon nga broccoli, cauliflower, yes, ang pichay, ang tangkong, namit pagigis ang tangkong kung inang sa talamnan, di ba la? Amarguso, balunggay nga pinakamasustansya gid, ang spinach pa gid, o talong, okra, kag dahon sang kamuti, amugin ang pinaka mga the best na ito nga masiling manami nga mga klase sang utan, kay ina kompleto sa mga vitamins. Ano pagid pangontra sa masakit, ang mga utan, abi ninyo log-log, hindi lang pag dunutagid sa pagluto, pamo ka na. Masiling nga, kung magluto kita sang utan, magluto kita sang isda, lutuon sang maayo, pero hindi man lata. Kay kung lata na tida, wala naman to sabor, kag wala ka naman sa magkuha nga sustansya, di ba? Kay nga ang gusto nga pagluto sang utan, makakuha kita sang madamo nga sustansya nga hatag sa aton proteksyon batok sa mga masakit. Kaya ang utan, pangontra na mo. Na manami ang utan, pangontra sa sakit sa heart. Kung may problema, ikaw. Kung may heart problem, ikaw. Kung mataas ang imo blood pressure, may diabetes, ikaw. Kag ano pag Tita Wilma, kung may ginabatsyag ikaw nga masakit sa sulod sang imo tiyan, utan pinaka. Kag kung pala kaon ka man utan, makalikaw ka man sa balatian nga cancer, di ba? Kay suno man sa pagtuon nga nabasahin nato ng pagkaon sang nagakaigo nga utanon kag prutas adlaw-adlaw, makapahagan-hagan or makabuhin man sa pag-angkon sang cancer sang 3 to 10%. At least bisan paano bala may ara kita ginahatag sa aton lawas nga proteksyon batok sa kung ano nga balatian nga posible mag-aatake sa imo o kung balatian nga nagahalit na sa imo lawas. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton mga ka-action, happy Monday! Yes! Happy Monday! So sa aton nga balita, special action boy, ari pag-istoryahan tablaw. Mga parehos bala nga mga tinaga bala action boy sa hiligay noon nga nagadepende ang tono kung akig o kung hindi. Parehos na sila ya pero depende ni ang ang tono ya kung akig ka or hindi. Tuod gi magali by the way action doors tuod gi magali to hindi man tuod. Kundi nga tsakto gi nang balsa ko ni Mayor Mark Slen bala. Nga. Nya lingkong Don Salvador bala mayor do kung sa nakakabig na namon nga daw Action Radio country mo. Tama kami listeners da. Nya hoy ako gani kadagar da ko dayon ti ano nag-text so aran sa grupo. Ay, good morning nanda kay Mayor Mark Slen dala Chris. Mark Slen. Gani Mark Slen. Len. Mark Slen. Kasab. Balo ka ang Marx na alin sa kay Karl Marx. Ang kay Lenin na siya mo. No? So Marx Len. Marx Len. Sige sa nga DSB. Yes, okay? good morning. Good morning. Kag, sige sa aton balita, special action boy. Ari action boy, ang first example is ang, arab lang nagapasalamat gid ha. Ano nga rin lahat mga tinaga sa Ilonggo? Mga tinaga sila ganun nga, parehos nga tinaga, bala, pero nagalain ang meaning kung depende sa tono. Sa tono, okay. So, ang action boy, ang salamat gid ha. Ang positive way, salamat gid ha. Do ka thankful kagid. Do ka very positive gid sa imo, do ka appreciative gid ba sa imo katama, black action boy. Nga do ka ano kagid nagapasalamat kagid sa the highest. Totoo from the heart. From the heart. May harap salamat nga from the stomach aw. Oo, alam mo from buling. Lain na iya utot na. Ano na yung pasalamat? So, man action boy, do ka salamat gid ha. Pero kung negative naman, wow ha, salamat gid ha. Do ka mo na salamat gid ha. Tiga lain na iya ang meaning. Di ba? Do ka sarcastic na wow ha, salamat gid ha. But silingan hindi among ginimo mo. Salamat gid ha, di ba? Ang kakabatian mo gid. Salamat gid ha kay gamit mo ang
Action firing line. Last and final stretch kita karon nga gabi oy kay Tuto Tatan. Siling nga Action Art ang LTFRB puro tikal, wala man sila mahimo pagsaka sang gasolina kag krudo, puro pagwapo kag pagwapa lang obra nila. Siling ni Janet Yamamoto, singa monitor mga kami, Jeremiah Notarte, Adrian Gumapi kag Hansel Fortaleza, Miran Stanley Dicena kag Joe Arsina. Sige, Joy Drilon may kapida, Giselle Franco, monitor kami diri, maaw upod si Coco kag si Erwin. Ba pati si Coco Martin ka monitor? Lain ko ka Coco niya. Sige, standby sa report ni Action Dale Salazar. Julius Gayanelo, Riza Alvarez, siling niya sa nagligad, siling ni Sir Rinaldo Perasol, ginplataporma ni Duterte 3 to 6 months wala na illegal drugs. Kadamo-damo sang ginpamatay nga drug lords, wala gid matuman basi subong ang ginapangako nga 20 per kilo sa bugas into anay na naman. Buisit niya politiko ang maantos mga pigado gyapon ay kalain. Rex Bantulinaw, thank you gid kabay pa no mahatag ni ang 20 pesos per kilo nga gina-expect sa presyo sa bugas. Neil Exaltado, sir, may gabi, kumusta ka na? Joe Cordoba kag Ann Alperes Padua, araman si Dina Davido Alegre, Cherry Ravilio kag Jovi Munares, Mary Grace Biato kag Ronald Visira, Lolita Zamora Tornilla kag Juliet Cabristante, Oslik ni Misha Valencia, Nelson Pabrigar Tulbo kag Gladys Loraina, Miko Blanaki Rom, Milili Uligo nga monitorman, may an ispide sa Gunday, thank you gida, kag Sir Rolly Santillana. Action firing line. Sa iluan ko very quickly ang balita oy last galing nga sesyon no sang sangguniang panlunsod today. May maginatag dito sa seremonya nga mga certification no sa mga outgoing counselors, mga graduating counselors diri sa Bacolod City. Action Radio City Hall Ang report. detalye sa balita, let's have Action Dale Salazar. Action Dale, may gabi. Yes, Action Art. Boss Ngadlaw, pati gayon na ang turnover of documents halin sa transition team ni outgoing Bacolod Mayor Bing Lunaldia, pakato sa transition team ni incoming Mayor Albi Benitez, boss no, sa may Bacolod Government Center. Action Art. So according to kay incoming City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga nagalaom sa Action Art nga ma-comply sang tanan nga mga department heads, mga documents nga based man sa memorandum circular sang DILG no, kay according to ila ceremonial turnover ang matabo buwas nga adlaw. Ang mga documents sa Action Art hindi na pwede mapagwa sa City Hall. And then ang mga persona direya na mga individual like mga mapektuan at may mga pagligwat no sa administration diri sa may syudad sa Bacolod Action Art. Di ba kadlaw basta ma-supervise man ang Department of Interior and Local Government o kung DILG diri sa may syudad sa Bacolod. Kung madumduman mo nagligad nga June 22, 2022, wala to ya may natabo no nga paghatag sang mga dokumento set sang syudad, kaliban nga mga important nga mga papers sa transition team ni Mayor like Albi Benitez. Subas nga na hopefully ma-comply no kag ma-check ang tanan nga listahan based man sa memorandum circular sang DILG. Aring tingog ni incoming City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Actually, na to ni Attorney Bayatan, gin summarize na ko no. Puti pa sa December sa sa June 30 ko pagin ma-assume sa magkagto ko to. Pero at least gingaan ako iban na may mga preview naman ko sa kaso. Kag review ko kung ano na mga kaso. Kaya daw siniligad lang sila nag-file naman sa sa landfill to sa June 20 lang sila nag-file to sa case to sa landfill na mabayad sila. Kilala ko naman na tanan na lawyers sa practice kag may UI man kami kag cooperative man sila.
Art na batian si Attorney T nga tinamention niya man nga boss nga law part sang iga-turn over nga mga documents ining 33 tanan ka mga pending cases nga gin-file for or against sa local government units sa Bacolod City sa mga tigas na yung ginpahayag ngati ang pinaka-recent ka case action art regarding ni sa may sanitary landfill nga last June 20, 2022 din lamang according siya gin-file no ni outgoing city legal officer Attorney Josely. So, boss nga dati mo na ang balantayan, turnover of documents, and then by July 1, sakna alas 4 sa hapon, magapanumpa may asang oath taking ceremony kag inaugural ceremony nga patigayonon dira sa may Bacolod City Government Center Action Art. Wala pa may baluan kung kay sino magapanumpa ining mga nagdalaoga nga mga officials ang siyudad nagdigid nga eleksyon. Pero last time naka-mention si Councilor-elect Jude De Saison nga sa punong barangay Action Art sa 16 ka mga punong barangay nga nagsuporta sila nagligad nga kampanya nagligad nga eleksyon magapili daw sila sa isa diri ka punong barangay nga dila sila outtaking kag amo ang maga-administer sa ila sini nga pagpanumpa buwas hours sa July 1 alas 4 sang hapon dila sa may Bacolod Government Center. So bali buwas wa kita ekspektaron ya nga makadto da sila ni Mayor Albi makadto da abi kag magkuan ko di siya July 1 sa Friday na siya. Yes, buwas nga daw Action Art ang composition ni damang sa transition team amo ni silang mag-aatubangay baliti i-hand in sang transition team ni Mayor Bing ang mga documents sa transition team ni Mayor-elect Albi Benitez. So gina-expect dira ang presensya ni re-elected Congressman Greg Sataya bilang chairman no sang transition team ni Benitez, and then sabay naman ni Mayor Bing amo na si Ma'am Victoria Paranyas ang secretary to the mayor kag si outgoing city administrator Attorney Kwan Sing Action Art no amo na bas ang matabo ang nilabantayan lang diri kon bala kompleto ang tanan nga mga documents nga iga turnover sang outgoing administration pakadto sa incoming administration. So 12 non buwas do mo na da ang signifikante nga oras gid nga kadtuon naton to kag ibantayan. Yes, Action Art. Amo na ang balantayan no ngati buwas nga adlaw ti actually under sa memorandum circular sa DLG dapat 12 noon gid na yasang June 30 dapat tanan nga documents mapasa sa incoming administration. Kaya according kay DLG Bacolod Director Ma'am Maria Joy Marides Madaya, pinangalaman nila nga mag-submit sa report sa may DILG National nga natapos na ang pag-turnover sa mga dokumento diri sa may siyudad sa Bacolod Action Art. Aha. Ate siya. Galing kiti ikaw do sa Malacanang boss Masay ni. Ay kala. So muna ati amo man na ang balantayan so far boss nga daw and by July 1 amo na outtaking kaga inaugural ceremony sa may BGC. Sa iban nga balita sa City Hall may diri sang update Action Art ang utini sa pag-dismiss ang Office of the Ombudsman sang kaso nga gin-file ni Sammy Montoyo against kay former congressman kag former Bacolod Mayor Monico Pantavella kag tatlo pa diri iban ka mga respondents kay gin-file ni sa kaso nga paglapas ang Anti-Graft and Graft Practices Act kag ini ang gin-dismiss bangod sa lack of probable cause Action Art. 2016 pa sang gin-file or 2016 nagumpisa ang nga issue sa nagbakal ang Pantavella administration sang 61 seater bus Action Art kating allegation din ni Sir Montoyo nga allegedly daan ko no ang engine ako ng makina nga may sang 1994 model taliwas sa pahayag no sang Pantavella administration nga brand new ang bus kaya ginbakal sang siyudad sang Bacolod. So sa decision ng pagkuha ni Ombudsman Samuel Martires Action Art actually December 2, 2021 pa pero kahapon din lamang sang ginfurnishan sang kopya sang desisyon ang mga local media diri sa siyudad maglawas kay Pantavella respondent man sa kaso sa Bits Awards Committee Chair Jerome Salinap, Assistant City Engineer Serna hagang maintenance foreman nga si Harry James Magbanwa. So ginbasura man ang admin case against sining apat ka mga individual bangod man sa kakulang sang
Tumasya natin diring dokumento from Ombudsman, nagapakita action art nga ang mga respondents like si Pontevilla, may napakita sila kuno nga certification nga nagapakita nga ang bus isa ka brand new kag base man sa standards sang Land Transportation Office so kon LTO. So sa interview natin kay Ma'am Sara Esguera, former Executive Assistant ni Pontevilla, iya sa naging pahayag ngayon din action natin kapat yung kaso naging palimuntoy og sa Pontevilla kag tanan gin-dismiss ang Office of the Ombudsman. Nagapakita gid lamang nga wala sang irregularidad sa mga transaksyon back in 2016 diri sa mga sa Bacolod. Aring tingog ni former Executive Assistant ni former Mayor Pontevilla si Sara Esguera. Amo na lang ni siya ang ulihin nga kaso nga nabilin para kay Monico Pontevilla, kay Mayor Monico nga gin-file ni Sammy Montoyo. So bali apat ni siya ang gin-file niya, amo ni ika-apat ang pinakaulihin nga na-dismiss tanan sa Ombudsman. So ano ning nagapakita sa nimo? Nagapalagpat lang siya pag-file sang kaso. Nga wala iya sang diferensya, wala sang anomalya na naog si Mayor Monico bilang mayor sa Bacolod. Wala siya sang anomalya nga dinimo para sa siyudad sa Bacolod. Baling ining all four cases nga na-dismiss, si Montoyo lang ganun siya nag-file, ma'am? Yes. Wala na iban. Kasi iban nga cases, yung nga pang-file nila na-dismiss naman, ang computer nga nagpasandigan, na-dismiss naman to, ang isa ka to sa basok man to, dismiss mo sa Ombudsman, amo na gilang ni ulihi nga kaso. Si Sir Monico, gani ma'am, din sa subong. Na matian si former Executive Assistant Sara Esguera sang time sang Pontevilla Administration. Samtang kinasang hapon ginpatigayon ang katapusan nga sa sang 10 council sang gunang pangrungsod. Almost present man ang talang mga council action arts kag kini mga resolution of commendation ni sa tuwang ginpasara ang sangguniang panglungsod nga nagapasalamat sa serbisyo nag-recognize sa services na ginhatag sa anom ka mga konsehal nga duwa diri graduating, and then ang apat wala madinalag-on action art nagligad nga Mayo 9 nga eleksyon. Ti amo to kaina ginatagan sang pagkilala si Councilor Attorney Dindo Ramos, Attorney Archie Borivara, si Councilor Bartolomeo Rolas Sr. Lakitman, si Councilor Carl Lopez, kag graduating amo si Councilor Ana Marie Palermo, kag si Councilor Wilson June Gamboa Jr. Action Art. Nagpasalamat man ang presiding officer nga si Vice Mayor Sil Familiaran sining services kag pagpangalagad sang tanan nga mga konsehal nga nagbugos sang 10 council bangod ti nangin kabahin man sila sang progress sa development diri sa mga syudad sa Bacolod, especially nga ti ang SP Action Art nagalabay ang mga kontrata, ang pondo sang LGU, nagalabay ang approval antes man nga maglabot sa executive kag kun mapatuman na ang mga proyekto diri sa may syudad sang Bacolod. So sa 11th Council, July 6 ang first session, pero 2 days na before ang first session, July 4, may kaukus nga patigayon, may kaukus nga patigayon ng takna alas 10 nga gadra sa may session hall, pero closed door action art ang ang kaukus kay katalakayan diri ang committee chairmanship sa idalom sang 11th Council sang niyang panglungsod. So bali ang sesyon nila permanently amo na every Thursday. Every Wednesday. Wednesday man gyapon. Yes. Same man sa gihapon action art kaya actually ang matabo sa July 6 ang daan nga internal rules aprobahan na siya sa 11th Council, pero subject for amendment sa sulod sang 90 days. Depende na kung may mga pagligwat sila sining schedule action art kag kung ano pagid ang mga significant na mga changes with regards sa man sa internal rules sang sangguniang panglungsod. Ang mga explanation ni Vice nga ti ang daan i-adapt anay, and then sa sulod sang 90 days or 3 months pwede nila ma-amendahan kung may mga luyag nga i-introduce. Alas 8:46 na, balikan ta si Action na Dale na utod ang niya sininga linya. Salamat gida sa naga-kuan subong padayon nga nagapadala kay Jessie Tubalado, may sige, i-check lang na muna sa Murcia ko may nalumbos to, i-check ta na. Action Dale? Yes, Action Art. Sana mention ta na, amo to matabo sa July 6 first session, pero July 4 may kaupos
And then sa first session, i-aprobahan or i-adapt ang internal rules pero subject for amendment sa sulod sang 90 dias. Hati, sige. Bantayan ta na siguro buwasa kung ano na ang matabo sa session hall. Yes, Action Art. Buwas ang turnover of documents sa may City Mayor's Office. City Mayor's Office. Gali, no? Dragi sila, no? Inatubangay? Yes, sila inatubangay Action Art kagti by June 30 sang utubos nga adlaw ti pwede na makapungko or makalibot dira si Mayor like Albi Benitez para ma-familiarize naman ang mga offices sa Bacolod Government Center Action Art. The outgoing Mayor Bing Lodardia ti magabalik ini siya bilang Citizen Bing. Muning tawag si Action Art Citizen Bing kag lawyer man si Mayor Bing. Basi may naman siya, may damo-damo man siya ng mga businesses nga patiga yun ng Action Art samtang pangway-way siya anay sa patag sa politika especially dito sa mga siyudad sa Bacolod. Why ka mo kaistorya na lately? Why Action Art kay ti bisan outgoing na nga alkalde si Mayor Bing, damo pa man sa Action Art nga mga events nga ginakatuan. Especially nga nagapasalamat man siya sa mga taong nagsuporta sa iya. And then especially ang mga nagbulig Action Art. Kaya nagani nakamention si Councilor Cindy Rojas nga first ang session nila do may gathering ang Grupo Progreso kag amo to kay na after sa session may gathering ti bali ulo istorya kag kun ang plano ni Mayor Bing sa sulod sang 3 katuig Action Art. Sige. Mga update, kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Action Dale Salazar, mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Buwas isundon ta na. No, ang update dito sa pag-turnover ang mga documents nga na-expect nga mahatag, no, kag kun bala nung reaksyon kun bala makompleto ina. Actually, gina-try natin contact man ang kampo ni Mayor Bing, basi buwas pa man lang matagaan hatagan tsansa, ay luwag na tumakwaan sila reaksyon parte sa sining red flag bala kung anong nila mapalayag diri, no? Red flag sa itong mga projects nga daw ginatutukan sang sining gintukon nga Truth Commission. Pero natunta lang na pagpungko officially, starting tomorrow, next week, damo mga activities. Pagpungko na officially kay by July 1 Friday alas 4 sa hapon dra iya magapanumpa daw pag-insindi ko do tanan mga kapitan tanan nga mga kapitan incumbent agin pangimbitar man pati mga konsyal nga nagdalaog nga ara sa Grupo Progreso daging pangimbitar man kuno ni Mayor Albi nga ma-attend no ko ma-attend sila sa inauguration ni kag pag-taking ni Mayor Albi no ang patigayunon dira no sa government center. Tina-checkeron ta kung ano matabo especially on July 1. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Life Extension. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ang
elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Mga utan na naman iya, na? Mga utan ang aton sining mapaambit sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati kabalo man kita kun daw ano iya ka masustansya, na? Kung daw ano ka masustansya sa mga utan, simple nga utan, hindi ka makasiling nga, hindi ka na magkaon nga klase sang utan na kay wala ka gina sa may makuha, dira wala na pulos. Pero hindi. As long nga nagtubo na siya sa tunog saran, as long nga ginabaligya ina dira sa mga tsindahan, nga mga utanon, may sustansya gid kita nga paabuton, di ba? O amo na pamangkot ang guro ga hambal ka lang amo na wala ka hilig ya sa utan. Mahilig ka sa utan o kon masiling ka kapoy kaon utan tawe. Te ano nahiligan kaon ka mga karne? Ano gusto mo? Karne? Kinanglan, okay man na kaon karne from time to time. Pero ang utan kinanglan, we should eat vegetables regularly. Every day, ginaya, no? Kag-abi ninyo, mga anak, madamo kita sang makuha ng mga benepisyo sa mga utan. Di ba la? Oo, hindi nilawag-lahog, masiling ibaylo ang manamit, dira nga putahi. Nga makatag, manang maka-trigger, manang atake sang akong ginabatsyag, dira, inalang ko sa laswa, bapaamo ka naman na, hindi, isa sa mga mahambal nato na tungod sa utan para makumpleto ang mga vitamins nga need or kinahanglan sa aton sinilawas, ano? Mayara pila ka mga utan, di ba? Mga utan nga masustansya, especially ang broccoli. Hindi naman na imposible ang broccoli sa aton, no? Masiling na titawi, iyan sa mga may kwarta utan nun, kamahal sinaara na nasubong sa mga merkado. Kaya nga, diri sa aton sa Negros, magluwas sa Bagyo nga nagahalin, may-ari na tadao halin sa kanlaon, di ba? Yes, may-ari kitang halin dira sa kanlaon nga broccoli, cauliflower, yes, ang pichay, ang tangkong, namit pagigis ang tangkong kung inang sa talamnan, di ba la? Amarguso, balunggay nga pinakamasustansya gid, ang spinach pagid, o talong, okra, kag dahon sang kamuti, amugin ang pinaka mga the best na ito nga masiling manami nga mga klase sang utan, kay ina kompleto sa mga vitamins.
ano pagid pangontra sa masakit. Ang mga utan, abi ninyo log-log, hindi lang pag dunutagid sa pagluto. Pamo ka na. Masiling nga, kung magluto kita sang utan, magluto kita sang isda, lutuon sang mayo, pero hindi man lata. Kay kung lata na tida, wala naman to sabor, kag wala ka naman sa magkuha nga sustansya, di ba? Kay nga ang gusto nga pagluto sang utan, makakuha kita sang madamo nga sustansya nga hatag sa aton proteksyon batok sa mga masakit. Kaya ang utan, pangontra na mo, na manami ang utan, pangontra sa sakit sa heart. Kung may problema, ikaw. Kung may heart problem, ikaw. Kung mataas ang imo blood pressure, may diabetes, ikaw. Kag ano pagid, Tita Wilma, kung may ginabatsyag ikaw nga masakit sa sulod sang imo tiyan, utan pinaka. Kag kung palakaon ka man utan, makalikaw ka man sa balatian nga cancer, di ba? Kay suno man sa pagtuon nga nabasahin nato ng pagkaon sang nagakaigo nga utanon kag prutas adlaw-adlaw, makapahagan-hagan or makabuhin man sa pag-angkon sang cancer sang 3 to 10%. At least bisan paano bala may ara kita ginahatag sa aton lawas nga proteksyon batok sa kung ano nga balatian nga posible mag-aatake sa imo o kung balatian nga nagahalit na sa imo lawas. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton mga ka-action, happy Monday! Yes! Happy Monday! So sa aton nga balita, special action boy, are pag-istoryahan tablaw. Mga parehos bala nga mga tinaga bala action boy sa hiligay noon nga nagadepende ang tono kon akig o kon hindi. Parehos na sila ya pero depende ni ang ang tono ya kung akig ka or hindi. Tuod gi magali by the way action doors tuod gi magali to hindi man tuod. Kundi nga tsakto gi nang balsa ko ni Mayor Mark Slen bala. Nga. Nya lingkong Don Salvador bala mayor do kung sa ginakakabig na namon nga daw Action Radio country mo. Tama kami listeners da. Nya hoy ako gani kadagar da ko dayon ti ano nag-text so aran sa grupo. Ay, good morning nanda kay Mayor Mark Slen dala Chris. Action boyo ang first example is ang arab lang nagapasala. Salamat gid ha. Ano gani na mga tinaga sa Ilonggo? Mga tinaga sila ganun nga parehos nga tinaga bala pero nagalain ang meaning kung depende sa tono. Sa tono. Okay. So, an action boy, ang salamat gid ha. Ang positive way, salamat gid ha. Do ka thankful kagid. Do ka very positive gid sa imo, do ka appreciative gid ba sa imo katama, black action boy. Nga do ka ano kagid nagapasalamat kagid sa the highest gid from the heart. From the heart. May harap salamat nga from the stomach aw. Oo, alam mo from buling. Lain na iya utot na. Ano na yung pasalamat? So, man action boy, do ka salamat gid ha. Pero kung negative naman, wow ha, salamat gid ha. Do ka mo. Do ka mo na salamat gid ha. Tiga lain na iya ang meaning. Di ba? Do ka sarcastic na wow ha, salamat gid ha. But sila nga hindi among ginimo mo. Salamat gid ha, di ba? Ang kakabatian mo gid. Salamat gid ha kay gamit mo ang kan ko pag uli mo daw hindi na mo. Gani. Hindi salamat. Ikaw pa na pasalamat. Ang gamit mong heels ko ay natako ng isa pagbalik mo. Nakita ko na action boy. Ginagamit mong heels ka pag abot diyan daw nang nubo ako ya. Ay, kalay. Wala. Ika-heels ka pero nagdubo ka. Di kaya natakon. So, next action boy, arang nanamian. Nanamian. Wow ha, nami no. Do ka appreciative na. Do ka, wow ha, nami no. Positive way na. Ang isa yan. Do ka negative. Wow ha, nami, Doka mo na. Doka rablang hulamon ko niya. Tapos hindi kayo paula mo ha. Hindi ko yan nami, Suba, doka mo na bala. Negative siya. Namisi mo yan, Doka mo na. Pindi lang sa tono mo. Pindi lang sa tono. So, next action boy, arang i-compare sa amay or iloy. Kung may nahimo nga daw ka mayo ang bata, ay parehos kagid sa amay mo. Parehos kagid sa iloy mo. Pero kung negative, parehos kagid sa amay mo. Wala ikaw mo kinalis. Kagid sa amay mo? Nagilabta ng amayaw? Isang bata nga sang amay ginilabta naw? Nga daw si amay, ang amay mo gid ko. Ikaw gid mo, parehos sa amay mo, parehos kumubungo. Ang amay to yan, wala man to isang labot. Ang bata yan, naghimo sa
hindi amo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Kay Ray Flores sa Bariuga, siling nga maing gabi, monitor lang sa Barangay Estefania sa Fortune Town. Thank you, Gidara. Itong mga nagpadala mensahe, bo, sorry, Gido, ay nagkikita tiyempo. Action Firing Line. Si Axon Henry Spolgarga, pangilay na. Sila nga si Axon Eric Ara na on standby. Dugay-dugay masunod na siya. Axon Night Patrol Program, ang kalingawan kag ang balita, rada. Gwapos patos sa bungo. Action Firing Line. Halin pala sa Ukraine. Grabe nga sapatos. Apo na ni kagira to may halin pa may Ukrainian pinagpadala si imo pareno kana takom ba. Bako na. Action Firing Line. Basi may